Sa pagbago-bago sang tiyempo, nagpahanumdom ang Land Transportation Office sa LTO Region 6 nga hindi mangin mainiton ang ulo, ilabi na kung nagabiyahe sa dalanon. Padalaan sang show cause orders ang Land Transportation Office sa LTO Region 6 ang drivers sang Ceres Bus kag konduktor sang traditional jeepney nga nagabiyahe dingle tagbak matapos ma-involve sa road rage sa barangay Inagdangan, Saraga, Iloilo, Mayo 23. Ini ang pahayag ni Mr. Jonas Torres, tagpamaba sang LTO Region 6 sa pagpakiangot sang K5 News FM Iloilo. Dugang pa sini, ila ipatawag ang driver kag konduktor kag pangayuan sang paatag kunyaan nga naglabot sa pagsakitanay ang natabo. Pahayag pa sang natundaan nga bilang professional drivers dapat main kalmado kag yara sa presence of mind kung nagabiyahe. Nahibaruan nga base sa impormasyon nga nakuha sang K5 News FM Iloilo, nagumpisa sa matunog nga pagbusina kag pagduro-duro sang Ceres Bus driver ang pag-init sang sitwasyon. Yari ang nangin kabahin sang pahayag ni Mr. Torres. Pero sa ato nanda, it is an attitude, no? Sang driver nga kung tani bilang professional drivers, they should not have engaged sa among na sitwasyon. So we'll try to look into it, no. So gina-inform ko na kay na aton nga investigation unit, kaya gid-forward na naman naton sa iya tong video. So we will try to show cause, no. Show cause ang aton nga mga involved parties. Then let's from there let's investigate. Nahibaluan nga ang isa sa mga ginatudlo sa mga driver amo ang blow baguettes kung sariin ang isa diri katinaga amo ang letter S o kon ang self mga ka K5. Gani dapat yara sa kondisyon kag presence of mind kun yara sa dalanon. Report nagikan sa LTO Region 6 ini si ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.